Local Economic Enterprise Office nagsugod na sa pag-assign sang temporary stalls. Samtang Memorandum of Agreement sang Migenci na pirmahan na. Nagsugod na ang LEEO o Local Economic Enterprise Office sa pag-assign sa mga temporary stalls para sa mga vendors sang Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Suno kay LEEO Head Maricel Mabakyao, suguro naman ang modifications para sa temporary stalls depende sa mga kinahanglanon sang isa ka vendor bago nagkalain-lain ang produkto nga ila ginabaligya. Iloilo City Government ang magadumala sang Iloilo Terminal kag Central Market sa oras nga ini ang matapos. Magluwas nga moderno, may kaugalingon ini nga parking area, water facility treatment plant, kag drainage system. Ang pagkain sang duwa ka merkado o nagakaangay bangod sang pagsanyog sang ibang nga distrito sang syudad, gana importante nga madala ka uswagan sa mga merkado. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginahimo sang lokal nga panguluhan ang tanan nga pamaagi para mahatagan sang maayong oportunidad ang mga magagamay nga mga negosyante. Handom sang kalabanan ng mga vendors ang matinlong ang merkado nga luwas sa baha o kung tulo sang tubig ulan. Ginpaidalom sa PPP o kung Private-Public Partnership ang duwa sa pinakadako ang merkado sa syudad para hatagan sang ligwa ang pagpatukod sang moderno nga merkado. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Napirmahan ang bagong Memorandum of Agreement sang Metro Iloilo-Guimaras Economic Development Council o Migenci nga ginabugusan sa syudad sang Iloilo, Leganes, San Miguel, Santa Barbara, Pavia, Oton, Cabatuan, kag probinsya sang Guimaras. Bilang chairman sang Migenci, naghatag sang mensahe sang pag-abi-abi si Mayor Jerry Treñas. Yara sa MOA signing sa Guimaras Governor J.C. Raman Nava, na co-chairman sang Migenci, Mayor Vicente Junjun Hain II sang Leganes, Mayor Marina Luz Gorceta sang San Miguel, Mayor Dennis Superficial sang Santa Barbara, Mayor Elizalde Pueyo sang Cabatuan, kag Mayor Sofronio Fusin Jr. sang Uton. Ginpresentar man ni Velma Lao, Executive Director, ang accomplishments sang Migenci. Bilang treasurer, ginpresentar naman sang Uton Local Government Unit pagi sa ila accountant ang financial report sang Migenci humalin 2014. Ginpresentar man ni Jack Sarmiento sang University of the Philippines Diliman ang mga plano sang Project Lungsod agod mangin Smart Metro ang mga lokal nga pangluhan. Prospect Modern and Sustainable Projects naman ang gipresentar sang First Balfour sa mga local chief executives. Ang Migenci ang nagahandom sang kauswagan sa tanang nakatapos ini nga mga LGU agod mahatagan sang maayo nga pangabuhi ang tagsa ka mga Ilonggo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.